Ginkakibot sa mga kasawa nga Marquez Lunsay senior citizen sa barangay Tuburan, Zaraga, Iloilo ang pagkasapo sa pinasahi sa ila panulukan among albino nga hensag gabi sa April 13. Suno kay Verificación Marquez 38 anyos amo nakasapo sa nasamit kasapat sa magkadto ini sa ilang ogsaran. Nakita sini nga nagalakat-lakat ang sapat tubtob nagsulod sa tangkal. Bukod sa pagkatingala, ginkuwit sini sang lipak ang sapat kag nakita sini nga ang iya nga mata nagabaga. Samtang sa baylo nga sakiton o kontap naon, ilagin pa ka maayo nga sa ilhon sa balde ang sapat kag butangan sang lapat agud mangin komportable. Sa pagpati sa pamilya Marquez, halin ang sapat sa grass fire nga nagluntad sa barangay Tuburan, Zaraga sang Huwebes nga adlaw Abril 4, isa tubtob 2 ka kilometro ang antad gikan sa ila balay. Tugang masang pamilya Marquez nga sa ilang nga katigulangon, sinay pa lang sila nakakita sang nasambit nga sapat. Base naman sa pagpanalawsaw sang K5 News FM Iloilo, ang hedgehog pareho kung tanawon sa porcupine, apang ang hedgehog ang mas gamay, taliwis ang ilong kag ang bolbol sini sa likod ang malipot, samtang sa porcupine nagapabilog ang ilong kag malaba ang bulbol sa likod kag matalom kag nagapang tuslok. Samtang yari naman ang tunog sang hedgehog. Ako naman si K5 Aro Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.